una nga batch ng mga market vendors para sa Uswag Negosyo Academy nagradua. Kag pagpakayo sa mga merkado para gid sa mga pumuluyo. 22 ka vendors na nagtapos sa labing una nga batch sang Uswag Negosyo Academy. Mismo si Mayor Jerry Trenya sa nagtamyaw kang naghatag sang certificate sa mga vendors gikan sa naglain-lain nga merkado. Ginkalipay gid sang alkalde ang pag-level up sa mga vendors kaangay sang ginaubra karon nga redevelopment sa mga public markets. Una sa tanan nalipay gid ko nga ang aton nga programa nga dugangan sang skills ang aton nga vendors in preparation nga pagbalik nyo na mas namin na ginaton market. Ang central kag ang terminal na matamat na silo ginakayunan nila ilangan sa layluhan siguro by end of June tapos ang ginitanan and sugdan na paguba kay malagas man sila duha ka tuig ng pag-ubra sa central terminal. Ang mga vendors ang ginpaidalom sa naglain-lain nga mga trainings kaangay sang work ethics and service quality, microbusiness enterprise, digital platforms, basic entrepreneurship, food safety and handling, customer service training, financial literacy, consumer welfare kag business continuity plan. Ganit dako ginang pagpasalamat sa mga graduates sang programa bangod sang ihibalo nga ginatudlo sa ila. Salamat din sa opportunity na naka-upod ko sa training sa una. Especially sa mga speakers kag ang pinaka-namin nga speaker pili mo nga best actress si Ma'am Olivia. Nagpasalamat din ako sa dako nga nakaupod kami ako sa inyo nga training. Kakadamo isang ako na balaan, hindi lang nga basta lang gali kita mamaligya sa merkado, kundi may mga tips nga dapat natin nga mabalaan para makauswag pag-ila natin niya pagbaligya. Damo din nga salamat. Bilang isa ka negosyante, damo gid kami sa may natunan kag kabay pa nga sa mga sunod o sa mga masunod nga mga batches makaano pa gid sila, maka-learn man sila nga kung ano man ang amon nga na-learn dire. So amo lang na, madamo gid nga salamat. Magluwas sa mga certificate, mayara man sang 5,000 pesos na cash incentive para sa mga nagradwa. Mahimo nila nga magamit ang kwarta sa ilang negosyo bilang kapital. Ginahikot naman sang leadership office ang masunod nga batch ng mga vendors nga magapaidalom sa Uswag Negosyo Academy. Katuyuan sang Iloilo City Government, ma-level up ang kadamaan sa mga vendors gikan sa public markets para mapasanyo hindi lamang ang ilang mga negosyo, kundi pati na ang ekonomiya. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.